Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules sa Enero 27, 2021. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyo taga balita, Aksyon and Defensor. Kakaroon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Highway Patrol Group may pandam angot sa bag-ong modus. Samtang lalaki nga nagpanghaboy bato patay sa kaso sang pagpangbuno. Sa mga nagapangunang nga balita national, natural cause kabangdanan sa kamatayon ni Christine Dacera. Sobihana bag-ong AFP chief. Kag sa aton balita international, Myanmar ginumpisahan na ang vaccination drive. Sa aton balita sports sa NBA, John Wall asang Rockets nanguna sa hampang kontra Wizards. Kag sa aton balita entertainment, matapos ang handom nga balay, prioridad sa karon sang aktras nga si Catherine Bernardo subong nga 2021. Una sa balita! Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:05. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini.
Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Una sa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:12, kagaron sa ditana sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Nagpandam ang Negros Occidental Highway Patrol Group angot sa bag-o nga modus sa karon nga ginatawag Pasa Benta Bawi. Sa advisory sang HPG, ang Pasa Benta Bawi isa kasahi isang modus nga sekreto nga ginabutangan sang GPS sang tag-iya ang salakyan nga ginabaligya sa iban nga tawo agi sa assume balance sale kag sama-sami ang nasambit nga salakyan ginabutang sa kasino kag nagasaylo-saylo sang tag-iya tubtob nga mabakal sa isa ka masaligan nga buyer. Diri na matabo ang pagtawag sang tag-iya sang salakyan sa pulis agud magreklamo nga biktima sang assume balance sale kag magapasaka sang kaso. Kaupod ang pulis pangitao ng salakyan gamit ang ginbutang nga GPS kag bawion ini sa inosente nga nagbaka lamang sang salakyan. Bangod sini ginapahanumdom ni Negros Occidental HPG Head Police Major Balita nga maghalong sa nakatransaksyon sa salakyan kag usisaon sang maayo ang mga papeles subong man dapat ipaagi sa bangko kag iban pa nga financial institution agud masiguro nga legal ang transaksyon. Kung talagang yung pag-iingat, lagi natin isa sa isip yan, sir. Lalo-lalo na kung ang involved is malalaking halaga ng ating kagamitan. Like yung mga sasakyan, sir, malaking bagay po yan. Ang kabahin sa pagpahayag sa Negros Occidental HPG Head nga si Police Major Robelito Mariano. Sa iban nga balita lokal, patay ang 48 anyos nga lalaki matapos ginbuno sang isa ka babayi. Lasot so imidya sang gabi Martes sa sitio Loblob, Barangay Magalyon Cadre sa Banwa sang Moises Padilla. Ginkilala ang napatay sa kay Rene Losaran, kag ginkilala naman ang sospetsado sa kay Marlene Bargayo, 49 anyos. Sa pagpangusisa ni Moises Padilla PNP Commander Police Captain Randy Babor, ginaligar nga nakainom ang biktima kag ginhaboy sang bato ang balay sang sospetsado. Tungod sini nagwa si Bargayo nga may dala sang kutsilyo apang hinali na lamang siya ginhakos ni Losaran, rason nga nagpangidpadlos kag nabuno ang biktima. Voluntaryo naman nga nagsungka sa kapulisan si Bargayo matapos mahimo ang krimen kag sa karon priso sa custodial facility sang Moises Padilla PNP. Nakompiskar sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA kag kapulisan sa syudad sang Dumaguete sa probinsya sa Negros Oriental ang 3.4 milyones pesos ang ginasuspetsuan shabu sa ginakabig high value target sa isla sang Negros sa tung Lunes ang gabi Enero 25. Ginkilala ang nadakpan sa kay Ronald Hapon, 37 anyos, kag residente sang barangay Mangnao, syudad sang Dumaguete. Suno kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, ginumpisahan sang ilahanay ang transaksyon matapos na ibaluan nga may dakong ang kilo sang shabu nga masulod sa isla gikan sa Manila. Dugang pa ni Gomez, ginkasugtan sang PDEA o kung PDEA asset kag ni Hapon nga i-deliver ang shabu sa Bacolod apang sang ulihi ginpakamaayo nga kuwaon sa syudad sang Dumaguete. Ginpatigayon ang operasyon paghiman sa gintingog nga puwersa sa PDEA Negros Occidental kag Oriental, Negros Oriental Police Provincial Office Drug Enforcement Unit kag Dumaguete City PNP Drug Enforcement Unit. Ito Bacolod naman na. Yes sir, initial transaction natin sa droga di sa Bacolod. Bali ang baklanay ba? Bacolod. O kaya lang ba ano sila? So ginkuha naman na ato na sa Dumaguete. Pag dito ginato nakuha ang subject kag ang package.
Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Head Nicolas Gomez sa PDEA. Sa dugang pa nga balita lokal, nabato na ni Bacolod City DILG Chief Maria Joy Mardath Madayag ang resulta sa swab test nga ginpatigayon sadtong Lunes. Sunod kay Madayag, naging negatibo ang resulta sa RT-PCR test nga naging kabahin sa precautionary measure nga ginhimo sa ila tatapan bangod sa pagpositibo sa isa nila ka empleyado sa Region 6. Dugang pa ni Madayag, nagpatigayon sa regional conference sa ila tatapan, tinalikdan nga si Mana gani ang mga RT-PCR test ang isa sa mga requirement agud ipasiguro nga ini hilway sa virus. Liwat naman nga nagpatigayon sa disinfection ng itatatapan subong adlaw samtang natalana naman nga magabalik ang ila operasyon sa DILG Bacolod sa Enero 28 ukon buwas nga adlaw. Pa-disinfect na lang kami, regular na lang na nga disinfection na. Nagpa-swab test ako sa Monday. Yes, kaya nakaten ako sa Iloilo, sa regional conference namon last week. May nag-positive dito, so I was advised to undergo na lang swab test. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City DILG Chief Maria Joy Mardath Madayag. Sa katapusan nga balita lokal, nagtaas ang halos 30 tubtub 40 pesos ang presyo sa kada kilo sang manok. Kag karne nga ginabaligya sa tatlo ka mga mayor nga merkado sa syudad sa Bacolod. Inagin kompirmar ni Executive Assistant Ernie Pinida nga uman ang tagpamuno sang Local Price Monitoring Unit sa Bacolod. Suno kay Pinida, ini nga sitwasyon ang resulta sa nagnubo nga supply sa produkto bangod sa epekto nga gindulot sang COVID-19. Dugang pa ni Pinida, kadamaan sa mga negosyante nga nagasagod sa manok kag kasapatan are nag-adjust sa kalamuon sa ila produksyon bangod sa kapyardihan nga ila na eksperyensyahan sa tong tiempo nga naging istrikto pa ang ginapatuman nga home quarantine status ang syudad sa diin nag-iwat man ang baklanay. Suno kay Pinida, base sa ila pinakaulihi nga price monitoring, hindi lamang ang presyo sang karne kag manok ang mayara sang natabo nga pagsaka kundi ini ang ginalakipan man sa pila ka mga produkto kangay sa mga panakot kag utanon. Production nagnubo ang tao sa sinilang ay nag-indisipyo daw damo naman nakatuwa ang demand nagsaka ang production nagnubo. Ang kabahin sa pagpahayag na Executive Assistant Ernie Pinida. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:19. Sa ato mga ka-aksyon, kung ginapangita dira nimo, epektibo nga supplement para sa hypertension, diabetes, may dira ang dugo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon. Mayong gabi sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor sa aton iya nga Facebook Live. Sa kay Sir Alex Fuentes nga naga-monitor sa sininga tinion. Sa kay Miss Atia Kim Eriman, good evening man, nga naga-monitor dira sa Banwasang Morsha. Sana all. Sa kay Percy Ortiz Tiayon, good evening. Good evening, ma'am lang.
Anyway, sakay Sir Alex Montesa sa liwat nga naga-monitor dra sa Banuasang Don Salvador Benedicto. Sakay Erwin Gonzalez, good evening Aksyon. Naga-monitor lang ko diri. Sige, salamat gid Sir Erwin Gonzalez. Sa kay Ma'am Yvonne Boycher, naga-monitor kag done sharing na. Sige, salamat man sa imo dira Ma'am Yvonne Boycher. Sa kay Sir Lito Dayap, mayong gabi. Sa kay Jamel Florendo, good evening mga ka-action. Stay safe always. More power, Aksyon Radyo Bacolod. Salamat gid Sir Jamel Florendo. Sa kay Sir Eddie Laos, dira sa Cane Town, Victorias. Doon salastet na niya. Anyari, Sir Eddie Lausman. Sakay, Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening. Kay Anthony Jones sa Villa Ceblano, nga nag-visit din kagapon. Thank you so much, Ged. Sakay, Leyden Navarrete. Good evening, Action An, kag sa tanan nga tag palamati. Sige, salamat, Ma'am. Dira sa imo, Ma'am Leyden Navarrete. Sakay, Chay Bibing. Dira sa barangay. Nagbarangay na man. Sa syudad sang Silay. Ano na gani? Tres Puentes. Sa Tres Puentes, Silay City. Sakay, Roem Ikugo. Good evening from Saudi Arabia. Sige, madamo inyong salamat sa inyo yang pag-monitor. Standby kita danay para sa aton nga dugang pa nga mga balita. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pinggan. Patayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:26, kagaron sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita nasyonal. Nagwa sa findings ng Philippine National Police Crime Laboratory nga natural cause ang kamatayon sang flight attendant nga si Christine Dacera. Nagwa sa medical report sang PNP Crime Lab na petsahan Enero 11 apang sumong lamang adlaw pasa
sa Makati prosecutor nga napatay si Dasera bangod sa ruptured aortic aneurysm. Ngamo ang resulta sang pagtaas sang blood pressure. Nagwa nga homicide ang natabo sa kaso ni Dasera bangod ang aortic aneurysm ginakonsiderar nga medical condition. Ginasaad sa report nga ang paghimulos kag overdose sa drugs hindi makaresulta sang aneurysm. Ginpasa na sa PNP ang report sa Makati prosecutor nga mo ang nagapatigayon sang investigasyon sa kaso nga rape with homicide batok sa mga kaupod ni Dasera antes pa na sapwan nga patay. Sa iban nga balita national, magapungko bilang bago nga pinuno sang Philippine Army sa Lieutenant General Cirilito Sobihana. Gin-confirmar ni Presidential Spokesman Harry Roque subong adlaw Miyerkules ang pag-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte sa kay Sobihana bilang ikawalo nga AFP chief sa idalom sa iya administrasyon. Sa statement, ginpahayag ni Roque nga kumpiyansa ang Malacanang nga ipadayon ni Sobihana ang modernisasyon sa militar kag magpatuman sang reforma agud matuman ang mando nga maghatag proteksyon sa pumuluyo kag estado. Si Sobihana amo ang magabulos kay General Gilbert Gapay nga magaretiro sa Pebrero 4. Nakakuha sang paborable nga rekomendasyon ang bakuna sang British firm nga AstraZeneca pagkatapos ng evaluation nga ginhimo sang Philippine Food and Drug Administration para sa ila aplikasyon sa Emergency Use Authorization. Suno kay FDA Director General Eric Domingo, gin-question sang mga eksperto ang AstraZeneca kag nagpasa sang sabat ang kompanya antes ang tungang gabi sa tung adlaw sang Biyernes. Dugang pa ni Domingo, subong nga si Bana ipagwa ang desisyon kung hatagan sang EUA ang AstraZeneca o kung hindi. Parayag ni Domingo, lakip sa ginbasihan sang rekomendasyon amo ang technical kag quality subong man safety kag efficacy sang bakuna. Blanco pa ang Food and Drug Administration o kung FDA angod sa dalagan sang investigasyon sa mga miyembro sa Presidential Security Group o kung PSG nga una nagpabakuna sa hindi otorisado nga COVID-19 vaccine. Sudo kay FDA Director General Eric Domingo, wala pa sang sabat ang PSG angod sa ginpadala nga sulat sang Department of Health nga nagapamangkot kung sino ang nabakunahan kag kung ano nga sa isang bakuna ang ginusar agud ma-monitor kag ma-check kung may adverse effects. Madumduman nagkontrobersyal ang pagbakuna sa mga miyembro sa PSG matapos wala ini sang approval na gikan sa FDA. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Detalye sa ngaton balita international sports kay entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. And welcome back sa aton pagpanamyaw sa inyo dire sa Facebook Live. Sa kay Sir Jose Hiherson Lapineg Junio, good evening. Good evening from kay Ma'am sa kay Loreto Armas Bidaha, good evening from Narawis sa Banwa sang Hinigaran. Thank you so much. O sa kay Aksyon Bia Jonathan, kulang ang ginbaligya mo di. Joke. Sa kaya Rizali mayong gabi, may lang dira nga pag monitor kulang wala pa rin ginpadala mo di pre, wala pa na dugang nagreklamo to ba section Doral char nagdalahig pero totoo ginay nagbuno to section Doral ang balya kabitin, so dapat dugang-dugangan. Anyway, sa mga ka-action natin nga naga-monitor sa siningat tinion, thank you so much yet. Sa mga members ng Energy Fans Club, sa kay Ma'am Vanessa Mayo, good evening. Diri sa Amon, pero dila sa imo, good morning. Sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, sa kay Ida President, sa kay Dennis Tibor Roma dila sa Banwasang dalipat na kuhaw, San Enrique. sa kay Regentan Villalon dila naman sa Banwasang Manapla. And also sa kay Sir kakalipay ko sa mga ngalan niya, Michael Sison. Thank you so much Ged kag mayo lang nga pag monitor man. Sige, standby kita sa dugang pagid naton nga mga balita.
Kakaroon sa detalye sa aton balita international, ginupisa na sa pungsod Myanmar ang COVID-19 vaccination program. Kag una, nga magabaton sa bakuna sang AstraZeneca kag Oxford University among healthcare staff kag volunteer medical workers. Natinguan sang Myanmar nga makontrol ang kaso sang COVID-19 apang sa karon ginapakigbatuan ang second wave. Nagdigad nga si Mana nagbaton sa 1.5 million doses ng bakuna ang Myanmar gikan sa Serum Institute of India kasunod sa ginhimo nga diplomatic drive sang India nga mag-supply sa mga kaiping nga pungsod. Nagalaom naman si Ton Mayantha, ang health ministry official sa Myanmar, nga ini magaresulta sa pagnubo sa infection rate kag relief para sa mga health workers. Kag sa aton balita sports, nakuha ni John Wall ang team high 24 points sa iya unang match-up sa iya anay team matapos nagdaog ang Houston Rockets sa 107-88 niya score batok sa Washington Wizards. Nagdugang sanday Eric Gordon kag Victor Oladipo sa tig 20 ka puntos para sa Houston. Nakahatag man sang si DeMarcus Cousins sang 19 ka puntos, 11 ka mga rebounds kag 5 ka steals para sa Houston. Samtang nanguna naman si Bradley Beal sa Wizards nga nakakuha sang 33 ka puntos. Kag sa aton balita entertainment, ginpahayag sang aktres nga si Catherine Bernardo nga handom sini nga matapos ang iya dream house para sa iya pamilya subong nga 2021. Nagalaw mga aktres nga may madamo pang oportunidad nga mag-aabot sa iya agud makatipon sa pagpatapos ng iya balay. Sabiya ka madamo pa sang handom nga gusto malabot si Catherine apang mas gusto sini nga maprioridad ang balay para sa iya nga pamilya. Subong man, nagalaom si Catherine nga mapunan sa positibo nga hitabo ang tanan subong nga tuig. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, alas 6:38. Haginyugin pamatian ang kabagusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Miyerkules, Enero 27, 2021. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting
Broadcasting Company. Sa balita.